Maramdaman ko anay kaya na sa aton nga linya. Joining us over the phone, isa sa mga idol ko nga konsyal sa Bacolod. Kagati nagatrabaho gid ya hustobla. Siya ning maisog nga konsyal kay tining kita ya nga ang iba na lokal maguyat sa Committee on Market pero si Councilor Celia Floria way gapunawa. Councilor, good morning and welcome to the show sa Action Hotline program, sa Action Art. Yes, may aga Action Art. Aha. Aga ka pa ha? Aga pa, siling ko ka, gabi pag-text mo, siling ko agahan, tapan ni ma'am, kay basi ko may mga activities ka na nga daan, boss. May meeting, di ko subong. May God planning ko. So, Gani. Ma'am, ingagawon ko lang, no? At least, kahapon, grabing pasalamat sa Manukan Vendors Association sa pag-grant sa ila appeal. Pero ma'am, ano ang mga ginhatag na ton nga requirements sa ila kag dapat himuon nila in order nga until December masettle nila kag dapat obligasyon nila sa ni Councilor? Yes, sa nasilingan namon no, sa syudad, kag sa upod man sa local market committee, ara man dira ang City Legal, by September 30, kinanglan ang amon nga koleksyon o kunang ilang mga balayran, medyo dapat gihugid, no? Kag nakita ta ang paggiho sang ilang mga arrears, no? Nakita ta gid sang last mga 3 days ago, mga 1.3 naman ang collection, no? Out of 0 na sa una ha. Okay. So, I mean, not really zero, pero ay galambot sa mga tagpila ka lako wala galambot sa milyon, no? Mga pila lang kalibot, I don't know. Anyway, so ang aton nga kwan kay nag-ayo man sila nga until December nga tagaan sila sa extension. So ang amon suggestion sa ilang okay, pero amon na up to September 30 magahulat pa gid kami sang inya pa gid nga mga dugang nga bayad kag by September 30 subong abing adlaw sining po nakita man namon no ang giho kag daw actually do mga duha man lang to kastol ang medyo daw problemado, no? Problemado. So, why kita choice, no? Ang City Legal na iya ang nag-assess eh. Okay. So, ang City Legal, iya na niya kung sa basketball pa, iya na niya bola. Subong. No? Ti amo na nga daw masirhan gid, no? Ang either isa o duha na sang nakastol, no? Okay. Pero ang iban, amo to sila na mo, ang advice ko is mag-amat-amat na sila kadto sa City Treasurer parang makaubra sila sa compromise agreement. No? Compromise agreement sa diin until December, ano ang ilang agreement kay parang gamay-gamay pag yun ang ilang mga arrears, no? Kay kinanglan na gid. Kay actually nagpaubra man ako sa city engineer sang program of works para sa repair sang ilang mga kitchen. Iambal ni sang city engineer, ma'am, di kita mapapagkalin ko di in-house trust fund. At iba siya wala trust fund, kay wala collection. Kung tiara na subong, may collection na kita. So buot sa lingon, ang ilan nang ibayad, ibalik man na sa ila. No, sang syudad, paagi sa pag-repair sang aton ng mga kitchen dira sa merkado, sa Manukan, at facilities-wise, at least ma-improve man nato ng facilities sa Manukan country. Yes, so, ma'am. Amo na makakuan kita, ano sila sang compromise agreement. And ama na tagit because nag-aayo sila nga sang pila na katinuig, wala gid sila nakalukat sang ginatawag nga mayor's permit. No? So silang kuti, part na ni sang process nga after nga maka-compromise agreement kamo, may ara na isyuhan kamo sang contract of lease, okay. Part na sang contract of lease among conditions mo, no, sang ilang nga contract. And then pwede na kamo kalukat sang business permit, which nalipay sila kay sa ulihigid man, nakaagom sila sang business permit. Yes, amo lang correct. Yeah, at least legal lang imo sining pagnegosyo. Oo. Amo man na kay ginakahangawaan nila pirmi nga iway sila sang legalidad, no? Ting amo na bala dako ila arrears kadamo pirmi lang hindi sila kalukat kay may arrears sila, hindi naman sa kabayad tungod hindi magkuan pa nga partial payment. So nag-compromise na lang kita nga tagaan solusyon nga okay batuno na mga partial payments kag maubra na lang sang compromise agreement. Yes. So anyway, no nila action nila compromise agreement kay kun hindi another round of closure naman ta eh. Correct. No, kinahanglan komitido sila kag sincere sila sa kung ano man commitment kinimo nila. Yes. Aha. By the way, singit ko lagi nakita ko nagligad daw sige inspection naglibot ka naman liwat sa mga market naton, Councilor.
nakakadto ko sa libertad tungod nang may nagsulat sa akon ang fifth section, may problema sila. Pero pag abot ko dito, kay gusto ko dito, gid ko nag committee conference sa ila, no? Dito kita storya, way ko na laging pakadto sa syudad. Kay gusto ko man makita ang sitwasyon nila, no? Okay. Pero pag abot ko to, ang ila man gali nga arrears among ila na concern, no? Kung ko ay lain ang topic ko naging kadto ko dila in galing topic ko nyo. Pero anyway, na maayo man to kay na at least no mayara man sila proposal kung paano sila magbayad man sang ila man nga mga arrears. Aha, I see. So anyway, pero ang mga construction, ongoing development to okay man niya subong, no? Yes, sa Subong, okay. Ang sa Libertad, Burgos, kag Santa Market, at least nagakwa na, no? Nagagiho na gid, no? Aha. So, ang Burgos, kani, basi, madali-dali na lang matapos. In fact, kagabi, nagkanay kami kay sa akon nga Facebook page, may nag-complaint dito nga siling niya, ma'am, ang salog diri sa Burgos, so nga daw ay gintapos, damo, gakasanda, damo, aksidente. Jesus. So, yung pa-check ko sa aton nga market, sa nga mga mga nagabulig da sa mga engineer sa ato local markets committee, supervisors kagabi mismo ginsabat nagsiling nga ang contractor daw nag-overtime kagabi para makaayos sa to, no? Wow, So kanang very kay good. tanan ga-cooperar kag nagatrabaho gid, no, para man sa aton syudad. Ma'am, isa na gilang concern, Buwas Mascara Festival na. Why? Ang mga vendors na to, anong commitment nila? Hindi sila magpinasaway na sa Kapinpa Central Market? Well, ang problema dila sa Central Market, iniba lang sa Megatuslaw ug Lusuriaga. Pwede ipaylo na tani na sila naton sa Bonifacio, no? Okay, Kaya kita to one part lang, one lane lang. Galing kay tungod nga amo to may ginakaayo na naman liwat ang Silver Dragon, ang panbalang contractor dira Okay. sa may Bonifacio. So dito lang gihapon anay sila sa Bonifacio. In the meantime, basi mga next week, after 2 weeks so makaayo na gid, dito na sila anay butang temporarily sa Bonifacio until such time nga fully repaired ang fifth section kag ang ibang pa nga section sa merkado, and then isulod na sila tanan. Yes. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Keep up the good work. God bless ka, Halunggid Permi. Salamat gid Action Art. Ang isa sa mga